Sa mga pagulong dinaran sa mga balita lokal, klase sa tanan nga level sa bugos nga Negros Occidental ginsuspend ni Governor Lacson karon nga adlaw. Tatlo ka mga persona nadagpan matapos nangawat sang telco wires. Sa balita nasyonal, 153 milyones pesos nga balor sang smuggled nga Bombay na kumpiskar sa Bureau of Customs. Pagpalawig sang deklarasyon sa State of Calamity sa Pilipinas, suportado sang grupo sang mga nurse. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Biyernes, Enero 13, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Sa ato na nila lakat sang panahon. Sa alas 3 karon gid lamang nga kagahon ang low pressure area ang nakita ni sa kalayon nga 140 kilometros na sidlangan sa hinatuan Surigao del Sur, samtang ang northeast monsoon naman o kun hangin amihan amo naman nag-apekto sa northern kag central Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod maka-eksperyensya sang pag-ulan bangod sa thunderstorms tugas ang LPA. Kasarangan tubtub mawas kung huyop sang hangin na mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang adlaw na butlak kung mga butlak las 6:09 karon nga aga, mga tunod naman lasa kung na 5:43 karon sa hapon. Ang temperatura yara naman sa 24 degrees Celsius tubtub sa 29 degrees Celsius. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Ginsuspend ni Governor Eugenio Lacson ang klase sa tanan nga level sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental halin Enero 12 tubtub subong adlaw Enero 13 Biyernes. Ini paagi sa Executive Order number 23-02 Series of 2023 bangod sa pagbunok sa mapaskong nga ulan sa probinsya. Nasaad sa mando nga magapabilin ang blue alert status ng probinsya bangod sa LPA kag shear line. Antes nagwa ang executive order sa gobernador, una lang nagpagwa sang anunsyo ang pinaka mga local government units sa pagsuspend sang klase sa tanan nga level. Kaangay sang Moises Padilla, Kabankalan, Talisay, Calatrava, kag Ibi Magalona. Samtang suspendido man ang klase sa siyudad sa Bacolod, siyudad sa Bago, halin sa preschool tubtub sa high school. Nagdangat sa 24 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental ang naka-eksperyensya sa pagbaha bangod sa pagbunok sang ulan. Sa interview sa Action Fighting Line ginpahayag ni Dr. Zifar Gerhard Kaelian, nagapakita sa record nga 1,116 ka mga pamilya apektado sa pagbaha ug kun may 3,301 ka mga individual. Sa report nga nabato ni Kaelian, may 6 ka mga barangay nga apektado sa syudad sa Sagay, 3 sa syudad sang Bago, 3 sa Banwa sang Kawayan, 8 sa syudad sang Cadiz kag 4 sa Banwa sang Valladolid. Sunod kay Kaelian sa nasamit nga mga LGUs, may pila ka mga pamilya nga temporaryo nga nagapuyo sa sulod sa evacuation center samtang iban sa gwa na sang evacuation center. Ginreport man ni Kaelian nga sarang na nga malabyan ang dalan sa Zone 12 San Carlos City matapos ang rock landslide kag mudslide. Nanawagan naman sang pagpangamuyo kag mangin alerto ang mga pumuluyo sa probinsya sa nagapanahon ko nga pagtupa sang ulan bangod sa low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sunod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zifar Gerhard Kaelian, ginpanugyan man sa ni Governor Bong Lacson sa publiko ang paghalong sa tanan nga tion ilabi na sa mga flood kag landslide prone areas. Duwa man ni Kaelian, padayon yung monitor sa mga responders ang waterways kag water level sa mga suba bangod sa mga kung sa ginaantisipar nga pagsaka sang tubig baha. Mayoriya sa mga banwa kag syudad ang nagpalawig sang suspensyon sang klase umpisa nagligad nga Miyerkules tubtub karon nga adlaw Biyernes. May mga landslides man nga nagluntad sa syudad sa Sagay, kag Talisay, kag pagkahulog sang dalagkong nga bato sa na bukid nga bahin sang syudad sang San Carlos. Reminding lang sang message ni Governor sa public, let us pray for the safety of the province, let us prepare, prepare natin ang communities, kag ang aton nga mga pamilya, especially sa subong inclement weather, kag sige-sige nga pag-ulan which can cause flash flood and landslide, no.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Safar Gerard Kailian. Nagluntad naman ang landslide sa sitio Panlukasan, Barangay Kabataan, Siyudad sa Talisay sa Miyerkules ng hapon, Enero 11. Sunod kay Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division sa Negros Occidental, isa ka pamilyang apektado nga ginabuusan sa 8 ka mga individual. Dugang pa ni Kailian, may isa ka menor de edad nga pilason sa among nga landslide, apang yara na sa maayong nga kondisyon. Sa post naman, sa City Social Welfare and Development Office sa Talisay City, nagahingyo sila sa bulig pinagi sa pagdonar sa mga panapton para sa mga biktima sang landslide. Balik na ang trabaho sa mga empleyado sang gobyerno sa siyudad sa Kabankalan karon nga adlaw Biyernes. Ini naman ang ginanunsyo paagi sa official Facebook page sa Kabankalan LGU sa kagabi Enero 12 sa ang unang nagpagawa sang mando si Mayor Benji Miranda nga nagasuspend sa trabaho sa gobyerno sa Kabankalan bangod sa padayon nga pag-ulan. Ang Kabankalan nagasaulog sa ika-47 nga Sinulog Festival kay napaabot subong nga weekend patigayunon ang highlight sang kahiwatan. Nagapabili ng pila ka mga pamilya sa evacuation center nga naapektuhan sa pagbaha sa syudad sa Bago. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Dr. Mary Jane Ortizo, head sang DRMO Bago, 3 ka mga barangay apektado bangod sa pagbaha. Ang iniamong barangay Dulaw, Sagasa, kag Atipuluan. Sunod kay Ortizo, 19 ka mga pamilya ang naapektuhan sa Dulaw, 3 sa Atipuluan, kag 9 ka pamilya sa Sagasa. Sa datos ni Ortizo, ang mga gin-evacuate sa barangay Sagasa nakapauli na sa ila puloy-an. Wala naman sang gin-report nga landslide sa syudad sang Bago. Nakabalik naman sila puluyan ay isa ka pamilya gin-evacuate malapit sa Kabalagnan Creek sa barangay Pahanukoy sa tong Miyerkules matapos nga nagtaas ang level sa tubig sa sapa. Sunod kay Wendy Castro, focal person sa Department of Social Services and Development, nga isa lang ang activated nga evacuation center nga nahamtang sa Florenceville sa barangay Pahanukoy, kagang isa ka pamilya gin-evacuate ang may 5 ka miyembro. Palayag ni Castro nga naka-standby man sila kag padayon ang pag-monitor sa mga social workers sa mga nadesignar sa kada barangay in kaso mayaras ang evacuees. Duwa pa ni Castro, nakahanda naman ang mga food packs nga nahantang sa Old City Hall sa syudad nga ipanagtag para sa mga apektado. Sa dugang pa nga balita lokal, dakop naman ang 3 ka mga persona matapos maaktuhan nga nagapangawat sa Cables and Telecommunications Company sa tubang sang Development Bank of the Philippines, Dalan Lacson, Barangay 9, Siyudad sa Bacolod, pasado launa sang kagahon, Enero 12. Ang mga nadagpan ang ginkilala nga sanday Charlie Caldea, 28 anyos, Christopher Uy, 37, kag Elias Graho, 21 anyos, taran residentes ang Purok Tuburan, Barangay Mandalagan sa among syudad. Sunod kay Police Captain Jonito Prastrana, hepe sa Police Station 2, samtang nag-roving ang patrol sa kapulisan na aktuhan nga ginautod sa mga sospetsadong kable. Ginkawat sa mga sospek ang napulo ka metros nga kalabaon sang 600 o kuna 600 pairs Inov Globe Copper nga nagabili sang 68,000 ka pesos kag 15 metros sang 200 pairs Inov Globe Copper Wire nga nagabili naman sang 37,000 ka pesos. Pagpahayag ni Pastrana, antes na dagpan ang 3 ka masospetsado, nagpapanaog na sa direktiba si BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga i-activate ang Globe Bantay Kable. Dugang pa sang hepe, madamo naman nga telco sa nagreklamo sa PNP nga madamo nila nga kable ang ginautod kag ginakawat. Ang 3 ka mga kautan ang ipasakana sang kaso nga theft kag karon nagapabilin priso sa custodial facilities ang Police Station number 2. Ipalubong sang pamilya Borbon ang bangkay ni Leonilo Borbon antes sila magdesisyon kung iparaw nila o kung hindi ang kaso bato kay Miguel Jomari Gialogo. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, handa ng ebidensya sa pagbasaka sang kaso bato kay Gialogo kung iparayon sang pamilya ang kaso. Doon pa ni Puerto, kung magdesisyon ng pamilya nga ipaisol ang kaso, kinahanglan mag-execute sang affidavit of non-interest ang pamilya. Una din naghatag sang financial support ang pamilya Gialogo sa pamilya ni Borbon bilang bulig sa napatay. Sa manumduman, inarosyate sang kagahon sang mabungguan ni Gialogo ang nagatabok nga taxi driver nga si Borbon sa Dalan Araneta tubang sang Golden Fields Commercial Complex sa Barangay Singkang Airport sa din nagresulta sang kamatayon sang biktima.
Sa katapusan nga balita lokal, liwat nga nadagpan ang isa ka anay preso bangod sa pagbaliya sa illegal nga droga matapos nga mabaklan sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok 6 Lito, Barangay Singkang Airport, tak na alas 10:13 sang gabi kagabi. Ginkilalang nadagpan nga si Williser Colango, 34 anyos, wala sang trabaho, kag residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Colango nga siyang napreso sang tuig 2022 kag nakagwa sa Desyembre sang amuman nga tuig. Nakuha sa suspect ang siyam ka sachet sa ginasuspetsohan shabu, bulubanta may kabug-aton nga 25 gramos kag nagabalor sang 170,000 ka pesos. Sa karon, yara na hunong ang naaresto sa Bacolod City Police Station number 8. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. $153 milyones pesos nga balor sa smuggled nga Bombay na kumpiskar sa Bureau of Customs. Samtang pagpalawig sang deklarasyon sa State of Calamity sa Pilipinas, suportado sa grupo sa mga nurses. Ang detalye sa aton balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton nga mga kaaksyon sa sining panahon sang tingulan bala, ang mga ubosip ontrang kaso nga balatian na nagaduging ini, madamo sang tunutrang kaso sa sining panahon. Amo na kinahanglan pabakuro naton ang aton sining lawas batok sa sining mga respiratory diseases. Kag ang ginarekomenda naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule aprobado ini sang US Food and Drug Administration. Nga man, kay ang kung si Dr. Alfred Villarico lang ang mayara sang variety sang mangosteen, nga diri na diskubrihan ang pinakabugana nga ginahalinan o source sang Santon compound. Si Dr. Alfred nagapractice ini sang organic farming, wala ginagamitan sang abono kag pesticides ang pagpatubo sang mangosteen. Nutrition-rich organic mangosteen nga maayo ini para sa ikaayong lawas sang tawo. Ikatatlo, ang Dr. Alfred's ginamanufacture ini sang respetado kag world-class nga ISO certified laboratory, ini ang Northfield Laboratory. Ang kapsula sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, himo ini sa high quality food grade gelatin capsule, no? Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea, wala ini sang simbog nga iban nga mga erba. Wala sang preservatives, wala sang additives, wala sang extenders para hindi maguba ang duna nga healing properties sang mangosteen. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule puno ini sang natural nga vitamin C. Bugana man sa mga essential nutrients nga kinahanglan sa aton lawas pareho sang calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, zinc, copper kag manganese, vitamin A, B6, B12, riboflavin, niacin, pantothenic acid, folate, folic acid, carotene, kag cryptosanthin. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may ara ni kagulingon iya nga clinical studies. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule mabakal naton tag na 10 ka pesos lang ang kada kapsula. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, 18 pesos naman ang kada tea bag, pero pwede mo matimpla sa 1 litro nga tubig, may proteksyon na ang bugos nga pamilya. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo mga lugar. So good morning na mga kaaksyon and happy Friday! And happy birthday kay Aksyon Doreline Joy. Doreline Joy na Joy. siya. Oh, ang nga full name. Doreline Joy Gacho Kabatu. Yes, happy 36th birthday. Yes, kay nangligad 35 siya sa sabang 36. Yes. Happy birthday to you.
Darlene Joy Cabato, happy birthday. Happy 36th birthday. Galing kay si Aksyon Dorel, wala di sa subok no? Kay Sugti siya. sugtanta siya kay kanugon man sang passport yung kuha niya nga hindi niya magamit. Yes. Sige, punta mo man na siya, pasalubong magbalik na rin siya. True. Sining ko si Ali ko ba si ang akon nga ref naman daw, madugangan naman ang akon nga magnet. True. Davao City magnet. Bongga. Okay, mga ka-aksyon na kanugon man lang hindi magamit ang iyang passport nga nakuha niya na 3 years ago pa. Manong pa rin yun na to sa gani, liwat. Bongga na. Happy birthday, Liwata. Aksyon, Dorel Cabato. Yes. Karamihan daw. 30? 6th birthday. birthday. OMG. Talagsa ka lang nga 36th birthday. Kisala na. Ay, salang na yan. Hindi ka na yan mag-36 yung liwat mo. Sige. Sa aton nga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kay good morning dira sa tanan nga nag-monitor iya sa Facebook. No? Kay Erla Vega, kay Ching Lee. Ching Lee? Ano ka, puti-puti, inisang buya ko. Kay Melvin Peñafiel, doon na mag-uhan. Mandas inisang... Hindi, kay amo gina mo basta gaglow ka. Gaglow. Melvin Peñafiel, good morning. Draman sa kay Ana Sinoro, kay Faustino Capillo Navarro Jr., Mark Moises, greet siya lang everyday ang family Moises Teodorico kag Luntaw, Sala Carlota kag Isabela. Uy, si Papa mo Edwin Pantaras, good morning. Yes. Kay ginapag-greet siya lang happy birthday kay Alma Kawit sang Mulok Kabok Sagay. Happy birthday to you. Alma Kawit. Mark Moises. Nagtama sa kay Aksyon Dorel. Si Shelo Billones Arevalo. Monitor man sila nga tatlo ni, of course, ni Teacher Romela Ilustre Arevalo kag ni Excel Faye. Uy, himalara siya. Siya naman to nakatoka sa pamubod sang pato. Sino ni? Lenreb Terdimon? Bernel Terdemon ginaguro ay. Terdimon, garo. Raymal Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Good morning man sa imo. Sa kay Rene Paguntalan from Candoni. Okay. Yes, James Smith Lanyohan. Good morning. Labi na gid sa ad supply ko no may aga. Sa dalo na da? Yes. Okay. Good morning. Dira sa inyo. John De La Torre Yabot. Hello. Galangoy-langoy siya sa ulan. Ma'am Jinky De Lagdon, of course, good morning. Greet nila si Mr. Arthur Jeff Villasor, Mama Lolit and Papa Joe De Lagdon, Noel Amar, MJ Season and family niya. Dira sa may barangay Pandanon, DSP. Kag sa tanya niya taga Arizona, USA. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mac Mayo. Dira sa Minnesota. Good morning. Lilian Bermudez, watching from Bago City. Ara pagyapon si Ma'am Lilian. February, pas ako nung balik sa Australia. Ay, wow. Bongga. Good morning sa imo, classmate. Sige, sa kay Bing Guerrero. Morning. Athea Kemeriman, kay Jesse Gumban Jr. Good morning ko no. Jonalyn Decrepito. Damo sige na patamyaw. Tamyaw yan si RR Joy Joy, Owager, Dequilia, Karen Guzman, Kit Macariola, Sis John, Dexter Edgar Cepida, Nagamonitor, Adlaw-adlaw. Ari na, tapunan ko akong mata. Kay Kagawad, Emonjo Campo, good morning. Upod sila subong ni Cap Vito, nagapangape sa kapihan ni Chona. Kagsang grupo, may sigpo na. Good morning. Yes. Warlito Nesha, good morning man. Dira sa may barangay Talok, kag barangay Magbalyo. Hello. Breath Heart Tonato, good morning. Nagatanaw sila Action Boy. Dira sa may Antipolo City, Rizal. Upod ay wife nga si Mimi Tonato. Mimi. Eddie Laus, Mark Agaman, Russell Gomez, kag Wilfredo Lopez sa Dodong Galisan si Katuna. Adong, mga agadadong oy, ari man si Teresa Linaha Kayaw. Good morning. Tamyaw niya man sa Action Dorel sang happy birthday. Kagay pare ko Gilbert Kayaw. Good morning. Kumusta nga aton da siumay? Kila. Homa Lumena. Basi kung pigaw ang kwanso mo kay ulan daw, ti hindi ka kabligya man ito sa kwan siumay. Sa diin.
Saan bigya kayo sa Madalaya Sumbay? di eh. Doon lan mo sa ako ng balba. Rochelle Evangelista. Nya ti wala kita da sa birthday. Ti wala kita da. Wala eh, Wala wala kami di section gani. Duran. Wala kami gani. Melanie Agbones. Kag Rene Paguntalan. Okay. Mary Ann Lipalam. From Herbias 2. Shout out sa family Florita sa Sipalay. Sige, standby na kita sa Balita National. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21 sa detalye na sa aton mga balita national. Liwat nga may nakumpiskar ang Bureau of Customs sa sang masobra 153 milyones pesos ka balor sang smuggled fresh nga red kag white onions gikan sa China. Sa ginpagawa nga statement kahapon nga adlaw ginpahig sa BOC na diskubrihan sang Manila International Container Port Customs Intelligence and Investigation Service ang Bombay sa ilis nga spot check inspection sa 7 ka mga containers sa MICP. Una nga nakabaton sa impormasyon ng BOC nga may agricultural products nga misdeclared kag undeclared items, rason nga ginduso ang spot inspection. Ang shipment ang tanan naka-consign sa Sister Consumer Goods Trading kag una gindeklarar nga fish balls. Duha ka shipment ang nagaunod sa puti nga Bombay, samtang 5 ka shipment ang may unod nga pula nga Bombay. Nagrekomendar si CIAS MICP Chief Alvin Enciso sa pag-issue sang warrant of seizure and detention sa consignee kay napaabot nga pasakan ini sang kaso. Umpisa subong na adlaw naman Biyernes, magauntat na ang Kadiwa Stores ng Department of Agriculture sa pagbaligya sa mas barato nga Bombay. Sunod kay Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, nagtakop na ang Memorandum of Agreement sa ahensya sa supplier sa Bombay nga Food Terminal Incorporation nagligan ni Desyembre 31, 2022. Ginpatag ni Evangelista na ubos na ang first cycle kag dapat maplastar ang tanan sa tion nga may supplemental MOA para sa second cycle. Nagapakig-angot karon ng DA sa supplier. Ang Kadiwa Stores ang nagabaligya sang pula kag puti nga sibuyas sa balor 170 pesos sa kada kilo, mas madubo ikumparar sa 600 tubto 700 pesos sa kada kilo sa mga merkado sa Metro Manila. Ginatanaw sa DA ang posible mas manubo pa ang presyo sa Bombay sa Kadiwa Stores para sa second cycle. Ginasuportahan naman sa grupo sa Philippine Nurses Association o kung PNA ang panawagan sa DOH para sa pagpalawig sa deklarasyon sa kalamidad bangod sa COVID-19 sa pungsod. Ginpahag ni Melvin Miranda, presidente sa grupo, ang kinanglan pa ang pagpalawig sa deklarasyon kag ginakinanglan pa nga aktuhan sa gobyerno ang hagna nga magatukod sa Center for Disease Control and Prevention sa pungsod. Sunod kay Miranda nga nagpangabay ang DOH kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga padasigon ang pagpasar sa Center for Disease Control Bill tungod sa karon mayara sang 15,472 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 kay kinahanglan nga matigayon ang pangabay nga pagpalawig tungod wala pa mapasar nga manginlayi ang ginaduso nga hagna. Yaman ginduga nga pahayag nga tanan nga mga nurses kag healthcare workers ang natalana pa nga magabaton sang allowances nga nagakadapat para sa ila. Nanindugan ng Department of Information and Communications Technology nga ang selfie verification ang importante nga bahin sa SIM registration para malikawan ang posibilidad nga ibaligya ang mga pre-registered nga SIM cards. Ang pahayag ginhimo sa DICT kasunod man sang kabalakas ang grupo nga Junk SIM Registration Network nga ang selfie verification ang posible mangin paandam sa data privacy sa mga pumuluyo.
Subong man ginpatag ni DICT Undersecretary Ana May Lamentillo nga ang selfie verification ang dugang nga verification mechanism kag para malikawan nga magamit ang mga SIM sa anuman nga sa isang fraud ukon pagpanginto. Sa bulig sini sunod sa iya mapunggan nga makangkon sa mga pre-registered nga SIM cards nga ibaligya sa iban. Makabulig man sunod sa iya para malikawan ang spoofing o paggamit sa identity sa ang iban nga tawo. Dugang pa sunod kay Lamentillo ang ginahimo nga selfie verification system kinahanglan mangin pareho ang laragway sang yara sa ID kag sang nagpa-register tungod hindi pwede gamito ng spoofing nga isa man ka krimen sa idalom sang SIM registration law. Nagpangayo sa pasaylo ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa natabo nga pagka-delay kapag kanselar sa pila ka mga flights sang nagligad nga bagong tuig. Ang pagpangayo sang pasensyang ginhimo ni CAAP Director General Manuel Tamayo kadungan sa pag-umpisa sa investigasyon sa Senate Committee on Public Services. Ginpahayag ni Tamayo ang natabo ang mga serbing leksyon kag ginapalambot sa publiko nga responsable sila kag accountable. Dunga pa ni Tamayo sa piyak sang natabo, nagapabilin sila nga transparent kag padayon ng pagserbisyo sa mga Pinoy. May 6 ka mga senador ang nag-file sa separado nga resolusyon nga nagapangabay sa investigasyon sa nagluntad nga technical glitch. Liwat nga ginbuhi ni Senator Grace po ang panawagan nga paghimo sang Independent Transportation Safety Board nga mag-imbestigar sa parehas nga natabo sa airspace shutdown nagligad nga bagong tuig. Sa opening speech ni Po sa pag-umpisa sa investigasyon sa air traffic system glitch, ginpahayag nga dapat talakayon ng Senate Bill 1121 o kung hagna nga nagatukod sa Philippine Transportation Safety Board. Tuyo isang board ni lamang mag-imbestigar sa mga transport-related incidents kundi magpangusisa sa mga rason sa insidente para malikawan ini. Nagligad nga 18th Congress na aprobahan na sa duha ka kongreso ang pagtukod sang amo nga board pero ini ang ginveto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 2022. Ginpahag ni Marcos ang pagtukod sa safety board ang ginahimo na sa naglain-lain nga ahensya sa idalom sa DOTR, LTFRB, LTO, PCG, PNP, NBI, Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board kag Maritime Industry Authority. Ginapaabot man sa pag-asa nga matapos na ang La Nina phenomenon sa katapusan sang Pebrero tuig 2023. Ginpahayag ni Chris Perez, Senior Weather Specialist sa pag-asa, umpisa Pebrero maka-eksperyensya ang pungsod sang normal weather condition. Ginpatag ni Perez kung wala pa may nakitaan nga senyales ang pag-asa angos sa El Nino, apang ini ang ginamonitor sang ahensya. Subong nga Enero, ginapaabot sa pag-asa ang tubtob isa ka bagyo nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Wala man ginadula sa pag-asa ang posibilidad nga bramo pa nga LPA ang mag-develop karon nga bulan. Sa katapusan nga balita national, magapatigayon ang Department of Migrant Workers ang exploratory talks sa ilang counterpart sa Hong Kong Special Administrative Region para talakayon ang posible pagpadala sang Pinoy nga mga caregiver kag assisted care workers. Ini ang ginanunsyo ni Migrant Workers Secretary Susan Ople matapos ang bilateral meeting kaupod si Hong Kong Secretary for Labor and Welfare Chris Sun. Sunod kay Sun, interesado ang Hong Kong nga padasigo ng pagkuha sang tubtob 7,000 ka foreign workers para masolusyonan ang kakulang sang personnel. Ginaabi-abi ni Ople ang posible pagbukas ang Hong Kong sa mga Filipino caregivers kag assisted care workers. Sunod kay Ople, isa sa hangkat karon ang language barrier ilabi na nga ang mga tigulang sa Hong Kong ang makahamba lamang sang Cantonese. Ang proposed salary sa mga caregivers kag assisted care workers ang yara sa 85,000 tubtob 140,000 ka pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Standby na sa Aksyon Report Second Portion. Ubod ka Aksyon Fred Saranga. Balikan naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod ka po sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!